Madamo nang nabakante nga mga posisyon sa sangguniang kabataan. Ining isa sa mga rason sa Kabataan Partylist Region 6 kung nga kinahanglan na nga dahino ng barangay kag sangguniang kabataan elections 2026. Sa interview sa Bombo Radio kay Arlie Bosque, Secretary General sa nasabit nga organisasyon, ay ginpahayag nga madamo na sa mga opisyal sa SK ang hindi na aktibo sa serbisyo o kung nagpangita na sa iban nga oportunidad kangay isang trabaho sa gwasay na barangay. Ginsiling maniyang sugod sa nag-umpisang layi sa sangguniang kabataan sa idalom sa local government code, 7 pa lang ka eleksyon na natigayon samtang 9 ka beses na ini nga na-postpone. Sunog kay Bosque, delikadong pa rin nga pagkansila sa eleksyon bago daw kaangay nga ginaguba sini ang espiritu sa demokrasya sa mga lokal nga komunidad. Dugang pa niya, madamo man sa barangay kay SK officials ang napahayag, may problemado nga mga track records nga isa man ka importante nga rason kung nga kinahanglan dayon no nagi ng eleksyon. Nagapanindugan kita nga kinahanglan gid nga dayon nun ang aton nga barangay kag sangguniang kabataan elections 2026 sa Nobyembre kag hindi na dapat ini i-delay pagani kung baga sa bugos nga kabuhi sang sangguniang kabataan sang nanginlayi ini may ara lamang 7 ka bilog nga eleksyon na ginhiwat sa sangguniang kabataan kag 9 ka postponement, mas damo pa ang beses nga ginpostpone ang sangguniang kabataan elections kumpara sa ginhold ini sa nagligad. Madamo sang ginpostpone ang sangguniang kabataan elections, madamo sa mga posisyon nga bakante kag wala na pilinan bangod sa madugay nga panahon. Ang iba nag-obra na sa luwas sang pungsod, nag-obra sa kung diin sa Manila, etc. Naglalakat na. Si Arlie Bosque, Secretary General sa Kabataan Partylist Region 6.